Sinimatrion ang Provincial Disaster Management Program Division. At least may ideya kita. Oy, sa mga viewers na to na basi tingala kamo ara kami naga-online subong sa page nga This is my life, no? This is my life. Paki-check nyo lang. May ara lang sang teknikalidad kami diri nga gina-check. After 2 days mga ka-aksyon on Monday, posible balik na kita sa aton nga page nga Aksyon Radyo Bacolod gid formal, no? Para makuan kita, makuan nyo, mausoy nyo gid kag maasoy rather ang aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Pero sa This is my life, inyo lang da o kayon kay kitaan nyo gidayon da ang aton sini nga programa mga ka-aksyon. Alang-alang sila Action Obs. Sige. Basi naga-monitor man subong bala si Sir Dave Quahaw. Best subong mo. Yan ni subong panahon. Basi naga-monitor siya, naga-kuan kami sir, panawag kami dira sa office mo or di gani basi may time ka to call us man diri sa amon na 434-3861 mga ka-aksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes ko malipat mga ka-aksyon, of course, ang reminders naton sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyosan. Alerto lang 24/7. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time lasay 54. Subo nga adlaw, yari na kita sa Webes. Ako na, Hulyo 8 na 2021. Bukas na nga aton sini nga Facebook page, hambal ko na kay na sa This is my life mga ka-aksyon. Pero pwede man kamo dira kasulod gihapon sa aton sini nga account ka-aksyon Radyo Bacolod, makita nyo man gyapon kay gina-share na mo na share to sir, no? Sir James, no? Na-share to da sa account ginamon nga Aksyon Radyo Bacolod nga page. O galing basi hindi lang kamo makadawat sang notification bla. That's why nga duay kamo ma-inform, no? Paki-okay lang da, pasensya gid sa mga utod naton, no? Ang aton siring YouTube plus ang Twitter account bukas naman. Text hotline naton sa 0963-757-0874. 2 to 3 liners lang sa mga mensahe niyo mga ka-aksyon. Aksyon Brian Warden. Action Firing Line. Onboard na, tob-tob la sa 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ano ba lang nagalina-gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Action Firing Line. Madomduman niyo ang anay retired police mga ka-aksyon nga senior superintendent nga si Demostines Fernandez, taga Villamonte, Bacolod, nga nadakpan dito sa area sang Hinigaran sa isa ka entrapment operation nga gin-operate mismo sang Hinigaran PNP. Sa pagpanguna ni Police Major Jake Barila, napasaka anto siya dayon sang kaso mo, no? Ang kaso nga ginaatubang ni Fernandez mga ka-aksyon sa idalom sang 10591, meaning illegal nga paghupot sang armas sa luthang mga ka-aksyon. Pero sa idalom dira sang 10591, may mga umbrellas dira. Ang kaso diri lain ang sa bala, lain man ang sa armas luthang, kag may ginkaso pagin sa iya nga pagbaligya. Action Firing Line. Pagbaligya mga ka-aksyon. Ang kaso nga pagbaligya, Aksyon Oliver, may piyansa 200,000. Dako-dako, no? Pero ang armas kag ang bala wala piyansa. Amo ni nga wala nakagwa si Mr. Fernandez dira sa custodial facility sang Hinigaran PNP mga ka-aksyon. Action Firing Line. Ang iban nga balita sa aton sining nga pagpangalagad baw. Ano man ning isa iya ka estudyante iya nga taga Barangay Singkang Airport, nagpamaligya iya ka marihuana dito sa syudad sang Bago. Ang iya nga transaksyon police. Action Firing Line. 19 anyos nagabulo baligya ka marihuana ti sa kutigid ara na sa prisuhan. Korte yan, no? Samtang kaina may ara sang press conference nga ginpatigayon ang pila ka mga mangunguma kag residente sang Barangay Biao, Binalbagan kag Barangay Karabalan, Himamaylan. Ini sila ang nag-aligar nga mayara sa nagaluntad iya nga militarisasyon or militarization. Hindi maayo kag inhuman nga pagtratar sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army
sa nasambit nga lugar. Mga kaaksyon ina allegations nila ha. Action firing line. Pamati antang sabat karon sinisang Philippine Army kay pamati taman sinyo or isa-isay ta sa inyo ang ila sa kay ng press conference sa makatapos ang media diri sa syudad sang Bacolod. Mga kaaksyon, may ara pa na gihapon gali nagakahinabo pero ti aligasyon gani mo suliton ta aligasyon. Action firing line. Diri sa Bacolod nga balita mga kaaksyon, ti kaina gindulong na sa katapusan nga palahuwayan si Anay Councilor Elmer C. mga kaaksyon or subong kwan sa tani presently konsihal sa Bacolod tinapatay bangod sa balatian kag gin COVID gin ini nagligad nga simana ginlubong na siya kaina no. Ang pila kadalag kong opisyal sa Bacolod nagtalalambong kumpanyar gid didto no sa paghatag sang respeto sa kay Councilor Elmer C. mga kaaksyon. Action firing line. Asto iya sa mga reports or sa pagbulos sa iya sining puder dira sa konseho ti si Vice Mayor Elced Familiaran hindi pagid makapalayag regarding sini no kay nakadepende ini sa partido no sa partido ni Elmer C. Kuan sa mo NPC no ato mga hambal nila nga ti ko makulangan isang konseho ang number 13 masaka hindi na siya pwede nagasaka lang na ang isa ka persona isa ka napierde o kung nagasaka lang rather mga kaaksyon ang isa ka lintang sang konsihal o kon barangay kagawad dira sa mga number 1 nga wala abis ang kapitan si number 1 through succession himuon ini siya automatic action Oliver nga kapitan. For example, si Vice Mayor Abe, ang Vice Mayor naglakat, nagresign o kung tabo sa iya Abe, si number 1 nga councilor amo na ang automatic ya mangin councilor ini saya. Mangin vice alkalde. Amo na siyang kakatabo da, no? Kag kon may political party amo na ang nagapili kung sinong gusto pero una nga prioridad dira amo ang pamilya labi na gid sa kay Mr. Elmer C. mga kaaksyon. Action firing line. Basi si Mrs. niya, si utod niya, kabataan niya or sinong gusto nila nga magbulos bilang konsihal diri sa syudad sang Bacolod. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon sa aton nga pagpangalagad sa probinsya naman iya nga mga dalagko nga balita karon dugay-dugay COVID-19 vaccine nga deliver na sa napulo ka mga LGU sa Negros Occidental na ubos na bakuna. Mayong turnout subong bakunahay sa Negros. Action firing line. 50 ka mga fully vaccinated individuals nakasulod sa NEGOC gamit ang vaccination card. Bao, di daw damo pa ni question to sa Luzon ganiho kay kung vaccinated ka na ginapangitaan ka pa kung kaisa sang RT-PCR test nga result. Action firing line. O mga domestic kag mga domestic na ton nga mga turista bla no nagalagaw-lagaw fully vaccinated ka na dapangitaan pa sang kwan sang swab test dira pero may nagpalayag man hindi mangyapon ina 100% gani action Oliver nga swak gid ang RT-PCR test no kay subong sample bingkwaan ka subong okay negative ka pagbiyahe mo basi dira kaya nakakuha sang COVID-19 di mo mangyapon no. Ang binakamayo dira guro quarantine gid. Action firing line. Ang mga OFWs nga magpalauli di sa aton nga vaccinated na sila 100%. Pag-abot sa Pilipinas tinguhaan nga maka-quarantine gid sila 7 days sa mga hotels o kondenda. Pag-abot sa ila balay after 7 days action Oliver dapat 7 days kapagid nga mag home quarantine kapagid. Para mangin 14 dias kay ang virus nga ini 14 days gidya nga mga gina-check ini mo kung may virus ka kun waay may RT-PCR test ka man o kun wala. Action firing line. Kay pareho na action Olivero, close contact ikaw sa nagpositive. Ginambal sang positive da nga si A mo niho kag si B, si C, close contact ko na sila, no? Ti ako positive ko bi si letter D abi, no? Kundi gin-isolate ining si ABC nga naka-close contact mo. Pag isolate nila, mga 7 days pagli-action Oliver, nga i-RT-PCR test ini sila. Na, para mabalaan gid, no? And pagwa sang result nila,
For example, tatlo gid sila action Oliver abi nga negative sa result abi, negative sa COVID-19. Hindi ka man gyapon gali basta-basta action Oliver nga makagwa kada sa imo sining ginahulot kay tago-taguan mo da. Hulaton mo gid gyapon nya 14 days bisan negative ang result mo sa RT-PCR sa swab test mo action Oliver. Amo nga protocol gid, no? Pero kung asymptomatic kag gid nga wala ka gid sa may ginbatsyag sa sulod sang napulo ka adlaw, pwede ka na kaminggol-minggol action Oliver. Na basta asymptomatic ka gid. Pero during that days, nga daw may gamay ka nga solusipon, medyo nagaiga-iga kita ikaw. Dapat tapuso, iga-iga ka pero daw ka okay lang gid sa imo. Tapuson mo gid gihapon ang 14 days iya. Nga pag pulo panago mo da nga di ka magpulo palapit da sa mga kakilala mo bisan nga negative na ang results sang swab test mo. Action firing line. Nan, amo nang proseso gid dira panigurado malang mo. Pero ti damo gihapon ang damo gihapon ang ginatawag naton nga wala nagapati sining in COVID-19 mga kaksyon. Oo, ilasyo ti tres mga aksyon sa aton nga pagpangalagad. Action Oliver si Don Dan Dave Alib Kuahaw nagaayo siya nga tawagan ta sa subong kay may importante siya ginpadulungan. Sige, kuhaon sa action na Oliver ayoon tang iya sining nga time no subong gabi kay sanambal ko na ang lakat sang panahon importante gid sa aton. Balikan ti si Sir Dave gamdali lang niya no. Kay para makabalo gid ta sa lakat sang panahon mga kaksyon diri sa aton niya sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental no sa sini nga mga tinyon. Na-check naton si Sir Dave Kuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division mga kaksyon sini nga tinyon no. Sige naga-contact kami dra sa imo sir. Sa sini nga mga tinyon before kita mag kuan gid bira-bira sa aton sini nga pagpangalagad. Subong iya nga gabi kay may nami kita nga istoryahan subong nga gabi nga makayuhom gid kamo mga kaksyon. Sining isa iya ka balita dito sa national mismo no. Nga dugay-dugay amo ning aton nga diskasan gid palawig-lawigan tani karon dugay-dugay mga kaksyon. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather update. Ari na si Sir Dave Kuahaw. Sir Dave, may gabi. Yes, Sir Bry. Yes, Sir Bry, may kumusta? gabi. Pasensya ka. No problema. Lang yung timing yun. Basta gani personal kag cooling sang ano gani nature. Gina ko pa man to ginalulat-ulat ko yung No problem gid sir. Go ahead sir. Kapamati lang ako ginagawa. Sige, tayo kita Sir Bry, kag kaliwat mo yung gabi sa imo, subong man sa tanan tagpalamati sa istasyon. Yaring aton lakat sang panahon, Hulyo 8, tuig 2021. Intertropical Convergence Zone o kon ITCC ang padanyo nag-apekto sa Palawan, ilakip man ang Visayas kag Mindanao. Ang Palawan, Eastern Visayas, ilakip man ang Caraga kag Davao Region, makaagom sumagal umo na kalangitan ini pagopdan sang lapta pagtupa sang ulan, pagpadagob, pagpangilat, dala sang Intertropical Convergence Zone. Ang Metro Manila kag iban nga bahin sa pungsod Pilipinas, makaagom naman sa kasarangan nga panahon, luwas malagi nga pagumgum, ini pagopdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan o kon pagpanagob, pagpangilat, dala naman niya sang localized thunderstorm. So Negros Occidental ikip na siyudad sang Bacolod, makaaguman sang magulugal umo na kalangitan kag ini pagopdan sang laptang pagtupa sang ulan, tuga sang Intertropical Convergence Zone. Kasarangan nga huyop sang hangin nagikan sa nasidlangan, tugtog namin na nasidlangan naga-impluwensya sa kabugisan sang probinsya. Karagatan sang probinsya, mangin kasarangan tugtog mabulubalod, Sir Bry. Matulot tawhay no, do okay gid panahon ta. May ara kita Sir Bry nga mga low pressure no, pero guwa pa man sa aton nga par. In fact, buwas sa aga may mga passing clouds kita, pero ang apektado lang na medyo madamol galob ang sa Mindanao area kag ang sa parts hang Dumaguete. Pero diri sa aton mostly in the afternoon may mga scattered rain shower kita. In fact, ang aton gani nga temperature range sa Kaina kag sa buwas magahamboy ni siya sa 25 to 32 but silingon mapaang kag mainit. Pero paghapon-hapon may mga passing clouds kita, posible nga may mga pagtupa sa ulan parehas subong. May mana kuan bla bulubunya ginagmay kag pa kuan pa
bulubugnaw sa ulo sang iban lang nga nagainit kung kaysa Sir Dave, no? Mo gani. Ambal ko kon medyo nagaaliwasa ka da, abi kung magulan gwa kada ka magpaulan kay base magbugnaw pa lang utok mo, no? Amo gid Sir Bry, amo gid na pinaka the best way nimo. Oo, para hindi naman mabla. Gani man. Sige, Sir. Sir Dave. Yes sir. Salamat gid may gabi. Thank you gid Sir Bry. Aha. Pasensya sa gamay nga ulihi. No problem. Thank you, Maintindihan tignan ang sitwasyon, no? Sige, Gani. salamat. Thank you, Yes, Sir. yes, sir. Action firing line. Okay, ti may mga ulan-ulan nga ginagmay, ano? Pero ti amo na white sa mga gale warning sa baybayon ta o isang dako gid nga problema kung lakat sa panahon ang paghambalan mga kaaksyon. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, La City 8 na sa aton nga pagpangalagad. Dito kita sa balita anay sa international, no? Ti may ara na sang duha nga na aresto sa apat nga ginatudlo suspect sining pagpatay sa presidente sang Haiti mga kaaksyon, no? Si ang ining presidente lang si Jovenel Moise or Moise, I don't know kung correct nga kung sini pangbasa, bata pa 53 anyos. Ini mga kaaksyon ang apat mga naga-English man kag Spanish ang ila sining nga mga lingwahe mga kaaksyon kag ibang diri nagkaladakpan sa blocking operations nga ginpatigayon sa mga otoridad. Action firing line. Kwerte, mo sinulod ang ilang sining puloy-an mga kaaksyon dito. Hindi sila pareho action Oliver kahugot sa aton nga presidential security group diri sa Pilipinas, no? Nga bisan nga bullpen lang dalon mo, hindi ka pwede kasulod kung arang presidente. Di dito sa may Haiti, oh. Ang natabo gid diri mga kaaksyon kay ang ining apat nagpakilala sila action Oliver nga mga ahente sila sang US Drug Enforcement Administration, no? Ti kay US pinasulod to sila. Ay nano man imo nga pagsulod to pinangluthang nila ang presidente kag pating asawa diri pilason man. Action firing line. Ti ang Haiti ambassador to the US so subong nagakondinagid sa sining nahitabo mga kaaksyon kag ang mga suspitsado according sa ila diring mando sa otoridad patay o kon buhi dapat pangitaon gid. Action firing line. Si Juan Gali ang ining presidente sang Haiti nagpungko ini 2017. Dala lang ko hasta kay ginahalukay ko ding background jo bala. Kabudlay man kay iban nga mabasahan ko to hindi English ang kwan ang mga sulat mga kaksyon tina mabulubudlay sa aton kapag insyende iyawan ko ka pangukay ka translate blah. Action firing line. Basta muna ang natabo sang presidente didto sa nasambit nga pungsod mga kaaksyon. Action firing line. Ang update naton kay COVID-19 subong gabi nadugangan na naman sang 5,484 ang bag-o nga kaso nga nagdulot na sa 1,455,585 ang aktibo diri 49,036 mga kaaksyon. Kag ang nagapabilin iya o kung naka-recover 1,380,899. Ang patay 25,000 na 650 mga kaaksyon. Action firing line. Bakuna sunod diri mga kaaksyon sang aton sini otoridad. Ang Pilipinas karon naka-vaccine na may ara na sang 3 million ka individual nga fully vaccinated na mga kaaksyon, no? 3 million. Sunod pa kay Attorney Harry Roque sa 3 million amo ni siya ang 100% na nga nabakunahan kalakip ini siya sa 12.4 million doses na nga na-inject sa iban pa mga kaaksyon. Action firing line. 9.3 million diri ang first dose mga kaaksyon. Damo-damo naman dali, no? Ang nakakuha na-injectan sa Pilipinas ara na sa 9.3 or 12.4 million mga kaaksyon ti ang 3 million diri 100% na ganang bakunahan. Ang 9.3 million first dose mga kaaksyon, no? Ti pasunuron ini siya. So far ang Pilipinas may ara sang 17 million ka doses na nga bakuna diri sa aton. Action firing line. Ang AstraZeneca manog abot subong adlaw ni 1 million doses man. Ti idugang mo ni sa 17 million, 18 million mga kaaksyon. Ti okay gid ano? Amat lang ang vaccination diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Action firing line.
Dako ni bulig para makabalik-balik kita sa normal sa palaabuton piya diri sa pungsod Pilipinas kag bug-os nga kalibutan. Sa Batangas nga balita makaaksyon, padayon gihapon ang pag-monitor sa nga fee-box naton kag mga otoridad. Suno diri sa fee-box, if in case gid man sa worst case scenario, kon maglabot gid man sa alert level number 4 ang sitwasyon sang Taal Volcano, mga 500,000 ka residente ang evacuate mga kaksyon. Action firing line. Pagkadamo, no? Amoning salaylohon gid kon maglabot na sa alert level number 4 ang sitwasyon sang Taal Volcano. Kagangini nga mga persona, igadalon ini sila sa probinsya sang Cavite, Laguna kag Quezon. Action firing line. Nakapreparar man ang Pilipinas, ang gobyerno nasyonal kag lokal sa pag-transfer sa ila sa mga pagkaon kag kinanglano nila amo nang kapait, no? Actually, aside from Taal, may 3 pa ka mga bulkan nga gina-monitor subong nga aktibo gid, no? Kag sa 3 diri nga gina-monitor amo ning Mount Pinatubo kag may isa pa gid ato. Ang isa diri sa 3, Action Oliver, amo ang Mount Canlaon. Action firing line. Nalakip ang Mount Canlaon sa gina-monitor karon sang fee-box nga may ara sang minor nga mga eruptions, minor nga irregularidad sang iya siring nga sitwasyon dira. That's why nga alert level 1 man subong ang Canlaon Action Oliver, ano? Kaya ginabawalan ang pagsulod sang mga naga-hiking sa nasambit nga lugar. Action firing line. Sige, no, last 14 na sa aton sining nga pagpangalagad. Subong adlaw nag-trending sa social media mga kaksyon. Kilalang kilala mo ni siya. Si Labor Secretary Silvestre Bilio mga kaksyon, no? Labor attorney man ni sa pagintindi ko mo. Action firing line. Nga nag-trending ini siya. Bangod sang iya sining statement nga ginpagwa sining adlaw, may koneksyon sa pila naton ka mga professional. Mga professionals nga nagauyat sang mga nagauyat sa mga card, no? Card nga ara sang kredito. Sa ila sini tagsa-tagsa ka mga profesyon, mga kaaksyon. Action firing line. Nga ang namuno naton ini, bangod sa pagkadamo ang nagtaas kilay, batok sa kay Bilio, matapos niya ginpalayag nga seryoso siya nga gina-consider Action Oliver, nga iscrap, pasensya Action Oliver nga iscrap ang mga board examinations kag bar examination mga kaaksyon. Action firing line. Grabe. do ka sikwawe, word ka si tawo, no? Ang amon gani mga technical namon diri sa Action Radio. Kung waay ni sila mga lisensya, hindi ni sila kakuti sa amon di makagamitan di. Di ba? Kung waay ni sila mga ID na di, hindi ni sila pwede kakuti di sa di ka basta-basta makatandog na di sa mga bisan kami gani di sa gapungko, di gawakal kami di. Kung i-off nila do kalulukoy kami di. Action firing line. Oo, pero suno kay Bilio mga kaaksyon, daw hindi na kinahanglanon nga magkuha pa sang board exam, bar exam, ang mga masunod. Action firing line. Ano iningin pang muno niya? Bogin una yagid ang mga nurses na to, no? Nga hindi na magkuha sang board exam ang aton siri nga mga nurses mga kaaksyon. Ano pagid ang iban diri? Ginmono niya man diri ang mga engineer naton. Kag ang mga abogado, mga kaaksyon. Action firing line. Amo malining 3 nga nabasahan ko diri, garo na kayo home gid kita kay nga importante niya katama nga may ara kita ginauyatan iyang titulo, no? Pareho sa amon diri sa media mga kaaksyon. Before ka maka-broadcast, gid kung tuturon sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, KBP Action Eden, sa idalom sang 4th Estate nga ginatawag. Dapat kung wala sang KBP, ikaw nga holder, hindi ka pwede makahambal sa mikropono. Action firing line. Oo.
Di ka pwede makahambal, di ka pwede ka-report. That's why nga kami diri sa Action Radio Bacolod, proud gid kami nga kami tanan diri mga KBP holder, kami diri wala sa nakasimpon diri nga wala sang KBP card or why ka nakapasar sang mga ethical standards kag examination, mga kung ano-ano dira ang amon ginkuha nga examination sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Action firing line. Tingnan mi ara iba naga-broadcast tubo nga ginapabayaan man lang. Ati kung ikwan mo siya ang wala nakakuha kay BP kag ano ikon itandi mo siya blaway man tiga ano no ti medyo layo gid man ang distansya no makahamba lang sa mga masakit nga mga tinaga abila gods na pro sala gali ano. Action firing line. Now pareho diri sa Balibilyo mga kaksyon ginapanawagan niya diri ang ginatawag niya diri nga officials of Philippine Nurses Association Board of Nursing nga dapat wala na ginapakuha sang board exam ang mga nurses naton. Anong ihimplo niya diri? Siya una, before sila nagkuha sang board exam, nag-graduate na sila iya sa bulutuan kung diin sila naghalin nga bulutuan. Action firing line. Before sila graduate sa bulutuan nga ina, tanan nga mga examinations, tanan nga mga laboratorio, tanan gintun-an ni nurse nga ini. No? Before siya naka-graduate nga apakwaon tapagid board. Action firing line. Amo na balti anong gusto ni Bilyo. Pagka-graduate mo nursing, Action Eden, manuslok ka na nga manuslok ka lang injection. Why kay mo sa mo na bla, mo na nga sitwasyon. Action firing line. Ang isa pagid diri ka rason ni Bilyo makaksyon, most likely kung ang university or colleges mga kaksyon accredited kuno sa CHED or Commission on Higher Education, no need na nga magkuha pa sang board exam ang ini nga mga nurse naton, engineer, or ang mga lawyers naton. Action firing line. Grabe, Bilyo. Yan mo, no? Ti, kadamo, subong to no, doon ni amuhaw. No, doon din mo. Hambal sang iban dito nga nakamuno, kung gusto ni Bilyo da iamindahan niya na ang Republic Act sa mga nurses naton. No, may ara kita layi sini halos tanan kita may layi dire, no? Ang sabahin naman niya sang lawyer kag mga engineers naton mga kaksyon aring masadya. Hinika to kon hikay ini. Basambal ni Bilyo sa mga abogado ta, hindi na sila magkuha pa ya bar action Oliver. Singa may ara sang top 1 to 10 sa bar examination nga hindi man kamo kabalogan ni magpractice ka maghambal sa korte. Action firing line. Amo nang hambal niya. Oo. Siya kadamo sa mga top daw sa bar nga do hindi man way man ga practice kundi balo. Oh. Oh, pero may istorya kita nga abogado. Hindi man niya tanan nga daga kwa bar ka naga-top sa bar or nakapasar sa bar naga-argue sa korte. Ang iba niya sulat na daya. Ang iba nagapangimpliyo, hindi kay halos tanan niya nagapractice nga manghimo kay mga abogado sa amuni muna. Amo nang hambal sang abogado nga nakilala kag istorya gid daton. Action firing line. Sa kadamo sa abogado wala nagauyat sang mga kaso action Oliver. Sa mga kaso, like example mga civil case, mga criminal case dira, mga administrative cases dira. Siya may ara sa mga abogado nga wala nagauyat sina. Kag dapat makuhaon gid sang bar exam ang isa ka manog abogado kay may mga expertise na sila. Amo ni criminal, civil case kag administrative case. Sada mo tatlo man lang ako dumana Action Eden no? Ari Action Eden pul akon nimo. Mag-eskwela man ni abogasiya man ni. You know man ni no? Kili ang sino to istorya sa ako no abogado. So damo pang absent sang maestro ko sa ara sa Action firing line. damo na ano? Ang sa engineer amuman. Kabalo kang engineer po, man nga tinon anay Action Oliver mo. Di pa kwaon mo po yung board exam. Na? Sunod diri sa kay Bilyo mga kaksyon. Siya ining abogado ta preschool, pulsay, may pulsay na daan, no? Mostly amo na mo pulsay, political science. After that may ara kasang preschool sa law. After that, may matuon, may eskwela kapag ito mga 8 years, no? Aside from college, mo lang at, amo na guro, dalasa na siya, no? 8 years to 10 years. Ang amigo kong abogado, hambal sang iya asawa, Action Oliver, anti siya nakapasar sa bar,
Mga isa ka tuig nga wala sila anay sa pakanay mayok sulilibot. Action firing line. Ante sa nagkuha sang bar, abi mo nang ginhimo, yan na tingalang asawa niya. Sa giya pagwapong iya nga kwarto. Butangan niya aircon, butangan niya electric fan, lamisa, katre. Ginpabutangan niya sang refrigerator nga gamay. Kompleto, pati tubig, may lababo, may CR, kompletong kwarto niya. Gali Action Oliver, ang ining abogado, anti sa kuha sa exam, mga pilaman ka bulan nga wala guwa-guwa sa kwarto niya. Action firing line. Tuon na nga tuon, Action Oliver. Matulog lang siya kung gusto niya, pero siya lang na isa. Tuon na nga tuon, nga tuon, nga tuon. Ang nagadul, way sa guwa-guwa, nadulungan sa asawa yung pagkaon. Kaya dito galuto sa guwa mo. Oh, manawag lang siya, kung di pagkaon, pag sulod mo day, guwa ka na yun. Kay matuon naman sa liwat. Kag kung ano oras siya matulog na sa kwarto, yati pag gusto siya lang na isa. Action firing line. Amo na niya ang magkuha kasang bar exam kung gusto mo mag-abogado, no? Sa pinakasimple lang ang palayag ni Bilyo, hindi na naman sila pagpakwaon na. Tapo, way na panahon. Action firing line. Pero sunod kay Bilyo, dire amo ning bill nga gusto ya iduso kon ini siya ang mangin kabahin na sang aton nga mga lawmaker sa masunod nga mga panahon. Ay may plano siya gali Action Eden nga magpapili ini posisyon sa gobyerno dito sa Kongreso mapungko. Action firing line. Pero subong mga nurses kag ang mga abogado, mga engineer, grabe yang binangigay sa social media mo sinano doon na ni amuhaw. Action firing line. Siya paano na lang nakaroon kon lain gidya do ka insulto sa part sa mga may ara sang card na blang ginauyatan kag titulo. Anyways, /24. Ano ay ang reaksyon diri sa mga abogado? Actually, kay na nag-try gid ko mag-contact sa presidente sang Integrated Bar of the Philippines, Negros iyang chapter. Medyo alang-alang. Action firing line. So diri kita sa former councilor and now pribado nga mananabang diri sa syudad sa Bacolod, tanda man no? Tanda man nga mananabang mga kaksyon. Sa initial talks namon kay ina gayo home siya mo sa ambot doon di ko kay insindi nga anag hanahambal ina ni attorney Bilyo kay pagkilala niya si Bilyo abogado Action firing line. Bla abogado So di kami kahangop kung paano niya na hambal ina kag paano niya na isip ina nga dulaon. Although nga malawig pa ni nga diskursyo imbis ini matabo pero subong pa lang damo na niya ang nagreklamo. Action firing line. Damo na niya ang nagreklamo. Di pareho na karon sa mga manunudlo. Kung hindi mo na pipapakwaon karon sang ilang PRC dira karon ang professional tawag sina regulatory commission na. Tano ng sistema na karon bisa sinon na lang karon matudlo na. Action firing line. Para sa akon do di gid pwede. Nami gid nga may bar kag board mga kaaksyon kay dira mo gid matakos ang tawo nga may kapasidad siya, ang quality niya sa iya nga pagka sa profesyon niya, amo ina mga kaaksyon. Online sa firing line. Katon nga linya former councilor sa Bacolod, attorney Cesar Distrito. Sir, may gabi. Mayong gabi, Jackson Ryan, mayong gabi, sa matagalamat. Kay na nakamuno ka sir sa lingko kon matigayon ining gusto ni Sir Bilyo, although nga malawig-lawig pa ni nga diskursyo kag diskusyon sini, pero do ka si Kwawe para sa akon nga pating mga lawyer ta pwede kay mo yung mga mananabang nga wala ka magkuha sang bar lingko do ka awkward na gid nino do hindi na gid maayad. Anyways, any reaction ni sir pagkabalo kag pagbasa mo sa statement niya sir? Una, ara nabutang sa aton konstitusyon, meaning hindi lang it's not just a law, it is by virtue of a constitutional provision, Action Ryan, na nagasiling nga ang admission sa bar exam, for example for lawyers, will be solely under the jurisdiction kag exclusive jurisdiction sang aton nga Supreme Court. Meaning, it's only the Supreme Court who can decide who will be the one admitted na magkuha ng bar exams kag ma-admit sa pag-practice ng law. Now, with regards naman sa iba naton nga mga profesyon, for sa engineering, we have the Engineering Act. With regards sa mga nurses, we have the Nursing Act. So, kung himuon nila,
then it is not just by virtue of an executive payat, magsiling kita executive payat o executive order lang Aha. o kung mga requirements lang kung ano ngimuon mahambal lang ang presidente o kung secretary of labor or sino dira sa executive pwede na. It is a matter of amendment sa atong layi antes na imo mapatuman action, Ryan. Yes. So, may nagahambal gani nga dapat amindahan ang amo ni nga mga Republic Act nga naga-govern sang aton sini nga mga profesyon na attorney, sir, ano? Yes, because like for example, sa atong mga doktor, there is a medical practice law. Aha. There is also a nursing nursing practice act. Most of the professions may ara dira. Aha. And therefore, ang pag-admit sa ilang mga respective professions Aha. is being decided upon sa ilaman nga organisasyon. Sa yes. professional organizations nila, nga nag-represent man sa ila dira sa PRC, kaya may ara na sila sa mga board of medicine, sa board of engineering. So, hindi na sa isa lang kalihok, kundi madamo nga layi ang imo islan antes ikaw makapatuman sa ginatawag sa ginahambal mo nga nang hindi na mag-require sang admission sa examination para dira. Ikaduwa nga punto sa parte naman sa abogasiya, there is a requirement provided for by law. I mean by the Constitution. So medyo iyan na isang Supreme Court na jurisdiction. Mabudlay ka na iya mag-argue dira. Since the time immemorial, sang pagsugod pa lang dira, ang Supreme Court siya nag-administer na iya sang bar examinations antes na antes na iya nagsugod pa ang pagbaton sa aton mga abogado. And lastly, we are not undermining man sa kapasidad sa mga eskwelahan, but we have to agree that there are a lot of schools on the basis man sa ila ng mga requirements, sa ilang quality of education, we have to agree nga may mga ara magidyasang mas maayo, may ara magidyasang mas medyo may lubo nga mga kalidad, no? Binabase ganina kung kisa sa resulta sa examination, sa mga licensing examination, sa mga kurso nga ila gina-offer. So aside sang mga ginatawag na accreditation process ang CHED na ginaubra sa ila. Pero would you rely, for example, graduate na sa tuod sa engineering, pero would you rely your structure, your building, ang imo structural stability mo sa tanan lang nga naglako mo na graduate? So I don't think it's necessary. But ako na yung opinion, no? Somehow it is still best na there is an examination to be taken para nga hindi na para at least ng matagaan man naton sang pagtanaw kung na ang mga natunan sa eskwelahan nagsulod man bala sa paminsaro sa aton mga graduate, which will eventually be the measurement kung qualified sila o kung hindi. So I think though hindi pa man, maybe in the future kung medyo mayo na, klaro na ang makakasiling kita ba lang ng ang gobyerno nato nagasuporta sa mga eskwelahan, no? Ang subsidy. Ang quality of education is now well provided for, well measured, kag medyo taas na ang aton nga ang aton nga pag-measure kag ang pagbantay sa ila. Maybe that's the time that we need to review sa aton mga nagkalain-lain kalayi on the licensing examination sa aton mga professionals. But at this point in time, I don't think simpuling dulaon nato ang mga examinations. Amo nang mention niya gani nga kon accredited man lang ang bulutuan nga ginhalinan ni nurse ni lawyer kag ni engineer nunid na ang mga examination. Siling ko, although nga tanan na agyanto sa eskwelahan, pero inabalang matawag lang nga full-pledged ka na gidya kay may uyatan kaya nga card holder ka na bala or may papel ka gid nga uyatan nga pasado ka na kagun wala to sila nga pasar, hindi gid sila matawag gid nga engineer na sila. Diba mo man na sir, no? Di man sila matawag nga abogado gid sila. Amo sila. So, may mga muna nga kung saan pablado muna ang perception sa aton mga kadamaan. Mas maayo gid nga nakapasar gid sila sa examination. Pareho man masiling matatuod na nag-exam kita tagado. Pero
naingi na ba lang na doon gina-review mo ginang tanan mo nga nakuha ya kag yes. mayara gid sang professional organization sa Aha. mo ng PRC Aha. amo ng ilang mga board kag nagalantaw kag nagahatagid sang kung sila bala ng kwalipikado gid o Aha. hindi. Kumbaga To daw, practice the respective professions. kumbaga kung nag-obra ka sa balay, ang imo nga dingding abi do ka garas-garas pa may finishing, ang pinaka-finishing amo nang inyo sa nga bar exam daw mo na sir no? Dati sakto man ang comparison. Oo. Kung saan pa dira ginabalaan kung pulido maayo gid Aha. ang hirap pag Yes. Amo malang na no. Anyway, stay ang ining hambal ni Sir Bilio guro mabulubudlay pa man ni kay amo na hambal mo kinanglan amindahan ang tanan nga mga Republic Act sini nga naga kwan sining nasambit sa Constitution ta. Pero didto guro mga laban man ng abogado kag mga nurses man ng iban nga congressman ta, senador ta do kabudlay man ni guro sir ano? that is correct. Sakto din medyo hindi I don't think nang mapasugot ang mga professional organizations. I don't think our Congress will allow that. Maybe it's just one of the proposals. Nga ginapalutaw sa kahanginan kung ano ang reception ng tao. Isa sa din ka isa pagid ka punto ko na diri Action Brian. Yes sir. Wherever you go, sa bilog na kalibutan, kalabanan magid may karangit sila sa licensure examination. Yes, correct na. Ang mga ilang mga professions. Aha. In fact, gani, pero sa aton mga nurses, bigan pasar na di gani, paglabot mo sa Amerika, kinanglan makakuha ka na isang mga damo ng mga examinations, at least ka dito, makapractice man, sang imo sang nurse or medicine or ano nga mga professions. So I think it is I think it is not yet time na madula ang examination to determine the qualifications ng mga maka-practice sa ilang mga profesyon. Okay, napagbasa ko na nakamuno mo kanis liko iban nga pungsod naga-innovate, iban nga pungsod naga-develop pagid sang kun ano pagid nga qualities abi kita diri do gina-usmod yung aton kalidad sira sa Pilipinas. That is a correct na observation. Kung ganyan ba, if ever siguro, kung medyo mataas na ang aton kalidad ng edukasyon, may subsidy ang gobyerno sa mga colleges and universities naton, medyo ang aton kung saan pa bala ang mga measurements bala ang accreditations naton medyo taas man bala natin maybe sa time na pwede naton ma-review. Pero sa subong ation, I don't think na daw na-tilpo pa ni. Siguro sir, kung matigayon, gimanay kag-ikuha niya na, kamo guro din nga IBP sa Negros, numero 1 nga mga protesta, sir, ano? If in case, gidman? I cannot speak in behalf sa iba niyong mga abogado, ang amon organisasyon, but I don't think, because kung saan pa pala, amo na sa ang kung saan pa doon, amo nang pinaka-ginahulat mo, amo nang highlight, amo nang lantaw sang tanan. Karon kung graduate ka, dugin pilin mo na lang sa eskwelahan ang pag-qualify. Kaya may matalaga undermine sa iba ng mga eskwelahan. Pero may mga iba niya nga mga eskwelahan, mga may fly-by-night malaw. So, iba niya. Ito natin, makagraduate lang. So, medyo hindi pagit siguro, chimpo na. Lastly, sir, i-share ko lang si mo, may abogado, mga istorya ang bal niya. Siya kundi kami magkuha barto, sa pag-eskwela namon kung kaisa sa law gani, sa pre-law nga ginatawag. Kung isa damo pa yung absent sa present si sir namon mo. So tikon hindi kami magtuon ano na karon dao mo na bla sira. Mas mayo gid ang examination. Mas mayo gid ang examination. Salamat gid sir sa mga time kag opinion kag paino-ino sa ning palayag ni Sir Bilio. Good evening sir. God bless, mabuhay ka sir. Salamat kag bayong gabi. Yes sir. Action firing line. Kita mo abogado to yang bal nila. To tinunto na kami nagbaka-baka kami katuon, review, tanan na lang para mag-abogado kami tapos dulaon tayang mga bar exam kag kung sino to na-graduate iya sa LODA sa din university kag college ya, abogado na sila dayon. Action firing line. Parte no. Tiyo na mo man sa mga nurses nato no. Ginawa nila nga tuon. Isa ka point pag ginilibilyo diri ko ng Balgay in Action 11. Amo ni, siya dugang gasto na sa pag-review sa mga nurse naton, mga nurses naton or mga graduate sa nursing dira abi. Siya dugang gasto. Yawa na ng pamilya muni muna. Tipinsar ko lang. Way gini nag-aragoy si Iloy kag si Amay sa sulod sang halin sang grade 1 asa nag-graduate sa college sang gasto way mas sila naghambal nga tama na. Ina nga 6 months na lang nga review or mga pila na bi ka bulan nga gastuhan mo para mangin
certified ka nga nurse ka na gid, maaragoy pang pamilya doon di naman guro. Action firing line. Sige, wala tulaton tani may action, gindala ta man ni sa ato nga pagpangalagad para at least may diyaman mga utod ta nga may mga amo sini nga mga palayag aton sa mga otoridad nga kung gisa daw makayuhom kita, kung gisa daw makayaw-yaw man kita sa hindi mayan-ayan. Action Brian Warden. Action firing line. Ako na nga bulyada sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal. May gabi sa mga friendship naton nga nakatutok kaling kaida. No? Sir Alex Montesa, good evening lang sa pamilya Ramirez sang Granada, Alangilan, kag pamilya Chungko sang Greensville. Thank you, good Sir Bray. Araman Milail Oligo, salamat gid. May gabi sa ilan ni Papang Joe, Mamang Lolita, upod sa ilan ni Ma'am Jenali kag Ma'am Jane Daylagdon sang Barangay Pandanon, DSB. Thank you. Araman si natamyaw ni Sir Oligo, si Madam Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa. Sige. Okay. Joby Monares na galantaw man. Noel Amar, thank you, good. Maayo lang pagpamati upod sa tanan nga programa sa pamilya Lumugdang sang Ermelinda Homes kag pamilya Pasyulan sang Kalong-Kalong Singkang Airport talin ka Sir Alex. Merly Gonzaga, good evening, Sumbray. Monitor kami sa imo sa amon barangay Alihis. God bless and stay safe always. Salamat. Noel Amar, good evening, Sumbray. Tamiyaw ko akon friend nga si Vanessa Mayo, Jinky de Lagdon, Milal Oligo, John Season, Bia Jonathan, kag Dennis. Sige. Athea Kim Iriman Araman, Alex Puentes, may gabi. Si Merlin Hamon Flores, good evening, Sumbray. Monitor lang kami diya. Hinigaran, shout out lang family no Neza Flores kag Libuon. Thank you, git. Noel Amar, sharing likes done. Sir Bright, tamiyaw ko lang akon friend nga si Biola and John Iras dira sa barangay Pahanukoy. Fuego, tamiyaw ko lang Jandel Blue. Jandel Blue, sorry. Kag si Lucy Antonio kag Marmar Magbanwa sang La Carlota. Ellen Panonce Ponce, ara nagamonitor sa DSB. Shout out lang ni Sir Amar, kumpare niya si Bowie Yolingo kag Rayboy Alunan, iya hinablos pagid kuno nga si Taboy Derla. Alex Montesa, political motivated naman na ayhan Sir Bray ang pagpatay sa presidente sang Haiti. Mahimo man ayhan may posibilidad batabo man sa presidente sang Pilipinas. Inti lang, wala na ginapangamuyo gid, no? Ano ihan mga precautionary measures ang ginahimo sang administrasyon para proteksyonan ang presidente sa Pilipinas against mga allegations ni Pacquiao kag former Senador Trillanes. At ilain man ng pagpatay, lain man ng mga allegations via legal ng ilayan ni Trillanes kag Pacquiao iya. Hindi man ni kay tiniruhay. Kay kung tiniruhay, yawan sila sa kay Duterte. Kita mo ng PSG na nga. Pila ka gatos na dang palibot sa iya. Francisca Puso Moderaso, Michael John Season, nagamonitor man sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag, Grade Kulang, Batch 88, of Sumag Elementary School, Sulpicio, Gerciano, Victorio Hison, Don Ramon, Piodena. Salamat kit. Lilia Tato, nagamonitor man sa Gardenville, Halong lang tanan. May tubig ka na da, ma'am? Idilaos Araman, naga-monitor upod kay na Isabel, Martin Aliling, Honey Lee,
Tani gindalaya hasta mga doktor para tanan mga tao magkalamata. Charmaine Guillermo Acuña nagamonitor sa Morsha. Salamat gid, no? Alex Montesa, may ilang pamilya Sornieto sang barangay San Juan, Pontevedra kag pamilya Caballero sang barangay Pahilanga, Hinigaran. Thank you gid Sir Bry ara pirmi naga upod sa program. Sige. Fatima Sales, good evening Sir Bry, monitor kami dia. Great love, joy, baklon, kag Riman baklon damo kami naga-monitor sa imo. Salamat gid Madam Fatima. Nonoy, di na pwede dulaon ang licensure examination. CPD ang dapat dulaon kay wala na pulos. May punto ni Sir Nonoy. Oh. Carmelo Garisa, dapat lang siguro i-abolish ang mga exam nga ina kay daw ginahimo business sang mga PRC ang magkuha sang bar exam. Bayad ka through review center mo para makapasa ka, amo na mga masamida mo ang passors nga mga students sang certain college or university or review center kay may baskog sila nga contact possible ginabayaran sang dako nga kantidad sa persona nga nagdagapungko sa PRC. Pwede man, no? Pwede man, no? Kag hindi ka kakwa exam, nga way ka gid review, daw may ara na mo, hindi ka nag-review. Maghambal ka nga self-review, do hindi ka pa batunon blaw. Nga way ka ti paghambal ka self-review, ang resulta do hindi ka gid pasar, no? Marilo Kahile, good evening Sir Brian, monitor gid kami barangay 1-A Manapla. Leo Corneja, good evening Sir Brian, naga-monitor kami diri sa Charito Heights, maghalong lang gid kita tanan. Thank you. Si Carmelo Garisa, Araman. Alex Montesa, titulado gid Sir Brian, parehos kay Pacquiao, si Duterte Amuman. Kita mo si Pacquiao ginhambalan gani ni Duterte nga eskwela ka anay kag magtuon, no? Merly Gonzaga para licensure. Okay. License sure. Okay. Okay, sige. George Gargasiran kag damo ga pakuno-kuno nga engineer at lawyer biskan indi man kag iban fake nga license made in recto. Isa pa gid na kinanglan gid may exam. Kay wipe subong ani may mga ID na nga pasar ka mo na. Sundon pa sang iban. No. Jen Oy si Sir Araman, si Charmaine Guillermo Acuña, para sa akon kung wala license ang isa ka professional, hindi na ma-assure ang quality of service nga i-deliver nila. Kay pinagusto na lang na guro, kay wala man may madula sa ila or anything mag-against the license nila. Correct na, kay tiway man license mo, wala na ta act nga may license dapat. Kay kung lang tawon, amo ginahalungan sa isa ka tao ang license nila. Correct? Di ka pwede kay mo tinunto nga ay mahimo ko na karon sala makakasan ko lisensya, hindi ko kaobra. Di ba? Alunan Suzette, thank you gid sa pagmonitor. George Gargasiran, tamiyaw ko Carla Gargasiran ga monitor gid siya while ga kumod-kumod. Virgil Pinda sa Celine Homes, keep safe ha, and more power action Brian Galvez. Thank you gid. Amy Esmeralda Dolido, thank you gid. Teresa Soriaga Flores, good evening Subray, lihog lang great chai Laila. Namon ari siya pamati sa imo sa amon balay. Si Acuña liwat great ko lang, good evening si Mirror Acuña. Amo ni ngalan niya? Micaela Nicole Ong kag Maria Runa Acuña. Thank you listening here. Thank you gid madam sa Morsha ni sila mo. Thank you gid, no? Ma-relax ko for a while, mabalik ko digidugay, and ayo lang ko sa inyo nga i-share nyo ang aton nga live, no? 7:46
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan, responsable na pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Semla 751 na. Aksyon Firing Line. Gina-endorso man naton sa
manamyaw kita anay sa aton sini nga mga kauturan, no? Before kita mag diretso sa iban pa nga topiko. Good evening, Sumbray. Greet lang ang mga friends ko. Pamati si mo si Nanay Dilia, Bibik, and family Ana, Tayaktak family, and also to Wilmin and Aiza, Sampurok, Banawi, Barangay Villamonte, halin kay Tita Lani. Salamat, Gida. Kumusta na da sa Villamonte? Action firing line. Naga-monitor man ang grupo ni Sir Joe Batadlan, ano? Naga-monitor subong ang family Frank G, no? Sa Bangga Tutong kag sa tatlo ka mga babae nga si Clarice, si Casey kag si Step. God bless and more power to your program. Salamat gidra sa pag-monitor. Ari man isawa. Good evening, Sumbrayan. Ga panamyaw man sa taga Pandanon kay Mama Nita, Joy, Manman, Baby. Salamat gid ga pamati gid subong. Thank you gid sa inyo. Good evening, Sumbray. Tamyaw lang kay Nono Miraballes. Ti ano ang GMA 7 hindi mag-member sang KBP. How? Ambot sila na. Action Bray, mayong gabing mga cabinet ni Duterte pareho gid sa iyang tayog utok. Mayo pa ang Bakiro, may panilagan pa. Pero pa giniyo. Action Brian, nag-monitor ko di subong sa programa mo. Liog lang ko great kay Grace Arellano sang Morsia, Toto Cyril Marcon Galine. Baw, ti salama gid sa Barangay Bunga sa Purok Istiwitis da Don Salvador Benedicto. May man to na nawag di Action Oliver kag naghambal nga siya doon di giguro pwede nga way lisensya guro. Gin-ehemplo niya siya pa rin yun na karambi kon ga drive kita sa mga salakyan. Kung way na karoon mga lisensya, kung di magpinagusto na kabiyahe ang mga utod ta. Action firing line. Amo na gani nga kinanglan may layig kita ya di sa duta. O kung may mga pagsulundan sa langit, sa mga sa Biblia, mayari man ta dapat diri sa aton pang gobyerno. May mga layig kita kay para hindi kita magbayular sa tanan kay kun way ning layin pinagusto. Action firing line. Ang lisensya, for example, sa isa ka police abi, kung hindi sila certified nga pulis, nga may lisensya nga pulis ni sila, hindi na damang iban mahadlok iya magpangkastigo, magpangpakdol, o maghimo sang katuntuhan, kiti hindi mas basta-basta makakasan sang lisensya mo. Action firing line. Para sa mga doktor ta, nurse ta, ha? Sinali karon si doktor, total, may man ta lisensya, patarasak lang, da muna bla. Pero kung may lisensya nga nag-govern sa aton na panggobyerno, mambal gina si doktor, kag si nurse, kag si engineer, si abogado, or pareho sa amon di, no? Tadlungon tani pag-obra kay karon sumala tadi kakasanta di lisensya. Hindi na ta ka-obra. Pinaka basic bla. Action firing line. Sige, ara man naga-monitor si Sir Sunny Boy Magsipok mga kaksyon dira sa Balabagla Carlot. Action firing line. Aryo, kay kaina makaksyon sang mga last jess sang aga, nagpatigayon sang Priskon, no? Nagpatigayon sang Priskon ang pila ka mga mangunguma sang barangay Biaw, banwa sang Binalbagan, kag banwa o kon barangay Karabalan, syudad sang Himamaylan. Gusto nila ipalabot sa opisyal sang gobyerno nasyonal nga kakason ang militarisasyon sa ila sini nga lugar, mga kaksyon. Action firing line. Sa conference kinagin patigayon sa mga progresibo nga grupo, duwa ka mga mangunguma diriyo ang nagpanugid kag nagpabutsyag sa ila sining hibubunot. Batok iyaw sa mga katapo sang 62nd IB o kon Infantry Battalion sang Philippine Army nga ginaaligar nga nagkastigo sining nasambit nga mga persona, mga kaksyon. Action firing line. Sa aligasyon nanday Bonifacio Gonzales kag Raymond Lopicio sang tinalikdan kuno nga Hunyo 9, 2021. Sila ang ginpagwa sa ila sini mga tagsa kapuloy-an kag gin-interrogar, no? Ginpamangkot abi wala tuo, no? Pamangkot abi sang Philippine Army. Pagkatapos may alegasyon sila diri nga ginkastigo ini sila
kag puwersa nga ginapaako nga may ihibalo sila sang pila ka mga lugar nga ginatiniran sa mga miyembro sang New People's Army. Action firing line. Amo ini ang aligasyon sang duha ka persona, mga kaaksyon. Ginpalayag pa sa mga tagreklamo nga may pila ka mga pamilya ang naghalalina sa lugar kag apektado naman ang ila sini pala nga buhian sa nasambit nga umah bangod sa presensya sang militar, mga kaaksyon. Action firing line. Te ini palayag sang duha ka mga persona nga suno sa ila, biktima sila sang pagkastigo, interrogar sa mga katapos ang Philippine Army sa idalom sang 62nd IB, no? Nga nabasi dira sa area sa sur sang Negros Occidental. Action firing line. Pero ang pamangkot diri nakapablater ini sila sa kapulisan, no? Kay kun ging kastigo ikaw Action Eden, dapat magpablater ka na mo, no? Pagkatapos blatter, dapat nagpakurasyon ikaw, no? Magkurasyon meaning para makitaan sang doktor nga kung may ara ikaw sang pasa dira or kung may kapilasan ka, agod masigurado kag piho-piho gid nga ginkastigo timo. Action firing line. Pero kung wala nila na mahimo, tiway man problema diri sa aton, no? Ila man nimo, no? Ila man ni. Ginarespeto tagid iniya mga kaaksyon. Ti maghambal kita militarisasyon ang katapo sang Philippine Army authorities naton kun aton gid padalman ini sila nagapatigayon sang peace and order sa aton siri nga komunidad, no? Katawhayan. Tikon mga stigo ni sila karon tito ka pigado imbis ang mga tao nga magbalik or hindi magkahadlok sa sabak sang gobyerno o kon sa gobyerno naton magpinalagyo na lang ini. Action firing line. Pinakon basihan naton ang aligasyon sining duha ka mga persona, mga kaaksyon nga according to them ginkastigo sila sang katapo sang Philippine Army. Online sa firing line. Sa aton sini nga linya si Army Major Sinon Pansito, ang spokesperson sa Philippine Army 3rd ID, mga kaaksyon. Sir, magandang gabi po sa inyo, sir. Welcome po sa Action Radio. Action Bray, Action Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating istasyon. Magandang gabi po sa ating lahat. Maraming salamat po, sir. Before po sa inyo kanina, ayon, na sinabi ko po na merong dalawang tao na yung mga ngalan nila ay Bonifacio Gonzales at saka Raimundo Lopicio. Ito sila ay mga residente ng Barangay Baaw, Banwa ng Binalbagan and Carabalan, syudad ng Himamaylan. According sa kanila, sir, noong nakaraang June 9, 2021, pinilit silang pinalabas sa kanilang tahanan pagkatapos, ayon, in-interview at may allegation sila na ginkastigo sila, sir. Nakalabot ni sir sa inyo sininga igtalupangod. Actually, Action Bray, this is my first time to hear. Pero for that particular incident, pero so kung mga similar lang na mga ay meron naman, meron tayong nasasagap na may mga ganito. But the problem is, yun nga, unang-una is, hindi, sana sundin natin ang proseso. No? We are also of the interest of finding out the whole truth. Ang proseso po, pag may reklamo tayo sa ating mga otoridad o sa ating gobyerno, sa ating mga kasunduluhan is to formally file a complaint. Yes. Ang problema po natin dito is, yun nga, nagpapa-interview sila, nagbibigay ng statement. However, hanggang doon lang. Ang sa atin, how could we address and how could we find out if there is truth to the allegation kung wala tayong gagawin na may mga actually marami naman tayong pamamaraan Action Bright. Unang-una, kung ganito, pwede kagad sila dumulog sa pinakamalapit na mas malaking himpilan. For example, kung ito ay sa tingin nila ginagawa ng isang unit, pwede tayo doon dumulog sa pinaka headquarters na kung saan itong kampo na ito. O pangalawa, kung sabihin natin ito ay perpetrated by our units in Negros, they can always file a complaint
sa headquarters mismo ng 3rd Infantry Division. Mhm. O kung ayaw nila, they seem na hindi sila makakakuha ng hustisya Mhm. sa ganoong pamamaraan as they perceive to be hindi magiging balanse ng investigasyon. There are still other mechanisms that we can work on. Unang-una, nandiyan ang ating piskalya. Kung mayroong very serious ang allegation, that would be illegal detention or serious physical injury, Mhm. kung ayaw nyo, wala kayong hindi sila naniniwala sa proseso ng Philippine Army, Aha. is dumiretso sila doon sa piskalya, maglatag ng kaukulang kaso, Aha. because we will be ready also to answer kahit naman and I think that will be for best interest ng both parties, kasi ang piskalya naman is labas ito sa organisasyon ng Philippine Army, Aha. and they are vested with the responsibility to find out ano ba ang nangyayari, o Aha. mayroon ba talagang kasalanan, may pagmalabis on the part of the authorities. Aha. So we advise them Yun. to seek this remedy. Aha. Not just kasi puro kung ganun, kasi we can always point fingers. We can always make Aha. stories. Sabihin nga namin, kasi paano kung sabihin ko dito na si Juanito Magbanwa ay nandrape. Kung wala naman akong I can always say that. But Aha. ibang storya yung makakatayo ba ito sa hukuman, yung ating mga storya, mayroong bang basihan, at we should always Based on facts. Mhm. may mga may mga karampatan tayo na mga may mga karampatan tayo na proseso. So Yes. Mhm. I highly encourage them to take that process. Yes. Oo, sinabi ko nga kanina, sir, before yun na pwede silang pumunta doon sa PNP, magpa-blatter sila, and then magpa-doktor kung merong mga pasa for physical injury. Parang ganun po. At least on the process ang kanilang gustong mangyari sa kanila doon, sir. Pwede rin, Mhm. Ay, kaya tama po yun. Siyempre, actually, ito ay may mga remedies na. Nandyan, nakasulat yan. This can be availed by anybody, and this can be lodged against anybody, not just the Philippine Army, not just with the Philippine National Police, Aha. na anybody na may paglabag sa batas. Kaya nga nag-create tayo ng mga batas, Aha. at kung mayroong mga paglabag doon, is mayroon tayong mga ahensya Mhm. na dapat dulugan natin ang ating mga reklamo. Aha. Otherwise, sabi nga nila, hindi sila pinapakinggan. How can they be heard kung hindi nila pupuntahan ang tamang ahensya ng pamahalaan? Mhm. Ito pa isang serious allegation nila, sir, kasi pag sinabing mayroong physical injury na nangyari doon, mayroon ng physical touch doon, mayroon pa silang sinabi na mayroong ginagawa doon sa area ng 62nd IB ang tinatawag nilang militarization daw, no? In fact, mayroon ng mga tao doon na umalis na yung mga families according to them, although na allegations lahat, paano natin to masabi na itong mga allegations na ito, sir? Ano bang ginagawa ng mga military ngayon sa community natin, most especially sa mga ganyang mga lugar? Ang problema kasi natin, Action Bray, is magkaiba ang ating definisyon ng militarisasyon. Aha. Kung ang definisyon ng militarisasyon is para sa mga kasundaluhan na pumunta sa mga komunidad, magpakita, magbigay ng serbisyo, tumulong sa mga mamamayan, then siguro guilty talaga ang Philippine Army, kasi wala talagang totoo yun. Pumupunta kami sa mga bayan, pumupunta kami sa mga barangay, nakiki-immerse kasi kami sa mga tao. Ayun. Mayroon tayong community support program teams, but these are all part of the services of the government. Ano po ba ang clamor ng tao? Kulang ang serbisyo ng gobyerno. And this is part of the services being rendered by the government itself. So, kung ang pag-render ng serbisyo ay militarisasyon, then guilty kami. Guilty kami na tumutulong sa tao. Guilty kami na ang aming presensya ay nararamdaman. Ang ginagawa po ng ating mga kasundaluhan is itaboy itong mga New People's Army, itaboy ang
Komunista Partido ng Pilipinas doon sa mga komunidad na kanilang sinasakop. So, kung ito ang definition nila ng militarisasyon, then so be it. But what is important to us is we are there with the communities, we are there with the people to give service. And we don't intend to change our tactics, to change the way how we do things, because this we know as the solution para maramdaman tayo ng ating mga kababayan, maramdaman ang serbisyo ng ating gobyerno. Ika nga, last 2 nights ago, or last night lang, nasabi ko nga doon sa news from Malacanang, sir, that according to the government, merong mga billions of pesos ngayon sa LCAC na yon, no? Na pinadala doon sa mga barangays na affected ng NPA na gumawa ng mga LGUs natin, gumagawa ngayon ng mga farm to market roads, kung ano na mga infras, di ba? So, yan is part of the game of the Philippine Army na, ipalagay doon ang mga peace and order and development sa mga ganyang lugar, di ba, sir? Yes, tama po yun, Action Bray. In fact, dito sa Region 6, we are receiving more than 16 billion pesos out of the 70 plus billion na allocated for the whole country. So, ang laking bagay ito na that would be tantamount to 20 million per barangay cleared from insurgency, cleared from the presence of the New People's Army. So, kasi tayo naniniwala na hindi lamang yung military approach ang solusyon ng ating problema, kundi yung pagpapadaloy ng serbisyo ng gobyerno. At ito, nirereklamo nila ito. It's all because mawawalan ng saysay ang kanilang propaganda na walang ginagawa ang gobyerno. Yan yung irony na sana makita natin. Pag walang ginagawa ang gobyerno, nagreklamo sila. Pero pag may ginagawa ang gobyerno, dalhin ang development, dalhin yung progreso doon sa mga hinterland barangays, sa mga inner barangays natin, ay nagreklamo din sila. So, ano ba talaga ang kagustuhan nila? Isn't it that sila ang ayaw ng tunay na kapayapaan? Sila ang ayaw ng paglago, pagprogreso ng ating mga komunidad? Because it is when we bring development into this mga tao natin sa laylayan at mga inner barangays natin. Talagang wala na silang kasi ang palagi nilang sinasabi, di ba? Sumanib kayo, sumapi kayo sa NPA sapagkat walang ginagawa ang gobyerno. So ngayon, pag binigay natin yung serbisyo na ito, mawawalan yung pinaka-core ng kanilang propaganda na walang ginagawa ang gobyerno. So ito ang inaayawan nila. At kami nandun sa mga barangays na ito na nagbibigay ng serbisyo ang ating pamahalaan to ensure na itong mga projects na ito identified by us during our clearing of barangays from enemy affectation ay talagang aabot at maramdaman ito ng ating mga kababayan. Ayun, sir. Ito mayroon pa silang isang allegations. Alam ko hindi masabi ng Philippine Army katulad nyo. Ano mga diskarte maghanap ng mga terorista? Kasi sabi nila dito, pinipilit daw silang paakuin kung saan ang destination at mga places ng NPA. So kung ayaw maybe magsabi, ayun, doon na nakarating na doon sa kastigo na ginahimo nila, sir, Parang ganun po. Sa amin, totoo yun na nagtatanong tayo kung nasaan ang NPA. We have to know that these New People's Army are the enemies of the state. Hinahanap talaga natin sila. Inutugis natin ang NPA. Pero pag sinabi natin na hindi nakikipag-cooperate ang ating mga kababayan ay mayroong gawa ng Philippine Army, yan naman po isang malabo na aligasyon. Well, totoo very massive. Because this is the mandate that is given to us by the Filipino people. Tapusin itong insurgency. Sila, ang NPA ay pasakit sa ating bayan for so long. So ito ang gusto ng tao matapos itong kaguluhan. Kaya nagsiseryoso tayo doon sa ating trabaho. But not to the extent na pag hindi ka nagsabi ay bubugbugin, tutorturin. Once again, I am calling them. If this is really true, come out. Sino ba ito? Sino ba yung nagsasabing, alam niyo kasi, Action Bray, at saka sa mga tagapakinig natin, napakadaling magsabi. It's always easy to point fingers. But the hardest part is, ano ba ang katotohanan?
ang mga tao ang nagsasabi na mas okay na ngayon, mas maganda ang ating sitwasyon ngayon dahil nararamdaman nila na unti-unti nating naaabot yung kapayapaan sa ating lugar. So, the presence of the NPA, yung pag-i-extort ng NPA, hindi nila nararamdaman. So, we have to push for that. Actually, ang pinakakawawa lang naman talaga dito is yung mga NPA at kanilang mga kaalyado na nawawala ng hanap buhay sa kanilang mga extortion, sa kanilang mga pangingikil doon sa mga komunidad. Talagang kawawa sila kasi wala silang ibang alam na hanap buhay kundi lamangan ay itong ating mga kababayan. With that po, sir, maraming salamat po sa inyo. I hope na nakikinig sila ngayon at saka yung mga advices po na sinabi nyo kanina, gawin nila yon para mabigyan ng justice yung hinanaing nila na yon, victim sila ng physical injury doon sa miyembro ng Philippine Army under ng 62nd po, according to them. Yes, Action Bray, sa amin, sabi ko nga, we are of the interest to find out. Sabi nga natin, in order for us to win the war, we have to win the hearts and minds of the people. Alam namin na hindi kami mananalo sa gerang ito kung hindi namin ng ayos ang imahe ng Philippine Army. Kaya kung mayroon mang mga abusadong sundalo, sinusolusyonan natin yon. Come out. Gusto nila magtagpo kami anywhere, anytime, and we will be glad to assist them sa kanilang reklamo. Kung ano ang gusto nilang ireklamo sa aming hanay at magpresenta sila ng ebidensya. Huwag lamang sila magsalita, magpresenta sila ng ebidensya. And kung mayroon mang in the event, ma-find out natin, mayroon mang sundalo na talagang gumawa nito, kami rin ang mangungunang sisipa sa mga sundalo na ito out of our ranks. Pero dapat maging maging transparent tayo. Let us deal with this incident with the facts. Hindi lamang yung sabi-sabi, sabi ni ganito, sabi ni ganon, wala tayong mararating dyan. Kami sigurado kami na talagang ginagawa ng hanay namin yung tama. Pero kung in the event na mayroon talaga, please come out. Sabi nga namin, we would love to clean our ranks also because this is part of our job na isulong itong pagbibuild ng image ng government. So kung mayroon mang mga bulok sa aming sistema, malaking tulong po yon sa aming hanay kung ilabas po ninyo at magkikipagtulungan po ang Philippine Army sa inyo. Sige. With that po, sir, maraming salamat. God bless po. Mabuhay po kayo, sir. Action Bray, Action Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating istasyon, muli po maraming salamat sa patuloy na pagkikipag-ugnayan sa Philippine Army. With that po, patuloy po kaming sumasaludo sa inyo. Thank you po. Action firing line. Okay, tiyan mo lang palayag makaksyon sang Philippine Army and ining palayag sang duha nga nagpa-preskon kay ina. Kita grabe gid ang respeto. Ila niya side kung anong gusto nila matabo. Gina pala boto nila sa national government nga dapat dulaon na ang militarization nga ginatawag. Lain-lain ang meaning gili Action Oliver sang militarization. Ang meaning sang isa amo to nga ang maghambal kita militarisasyon dabay ginahimo nga malain ang mga Philippine Army sa sina nga community. And the other side sang militarisasyon may ara man sang meaning nga nagahimo sang kaayuhan ang mga military sa sina nga komunidad. Action firing line. Damo na abi, no? Si Pansito nagpalayag kung may ara man sang miyembro sang Philippine Army nga nagpangkastigo gid man, dira sa Biaom, Binalbagan kag Karabalan, Himamaylan, ginaayo ni Pansito atong duha nga magwa kag kitaay sila sang Philippine Army kag mag-file sa nagakaigo kag lehitimo nga complaint. Kay mismo sila amo ang una nga mag-investigate with the facts, with the evidence, nga amo ginihimo gini sa ila, sila mismo amo to magsipa sa mga kung sino man ang Philippine Army da nga nagapanghilabot abi sa mga sibilyan. Action firing line. Kabalo kawa isang tawo, Action Oliver, Police, Army, Air Force, sino ka man nga sahi sang tawo nga magtandog sa isa ka tawo kung wala man lang sa may ginauyatan nga hinganiban. Ang butsilingon ta nga hinganiban, armas luthang, granada, kutsilyo, sundang, bato, inablang, arm and dangerous ikaw nga pagatawgon.
Wala sang may magtandog na sa imo kung ultimo lang gid lawas mo bitbit mo da kaugalingon mo lang. Kalag mo kag kaugalingon mo. Sino matandog si mo ay kay ina ya lubag na sa kinamatarong sang tawo. Action firing line. Pero kung nakit-an ka sang Philippine Army, police or sino man dira bisan pa mga barangay officials, city or municipality officials nga may bitbit kay imo nga armas lutang kag makabig ikaw nga delikado, pwede ka nila targeton anytime. Action firing line. Take ko nining duha may ara sang kamatuoran ining ilang reklamo against Philippine Army. Temo to mga advices ni Pansito, no? Kung nakumanti mo na pa records police dalon sa pa-doktor kag i-file lang gid sang kaso, no? Labi na gid kung makuhaan gid sang konkreto nga ngalan, filean kaso ti di niya pwede yang akon military ka mga stigo timo ya. Action firing line. Bangod naman ang agabit-bit kay mo ya Pugalite kag Armalite da kita kay tawo ya kag pananawan mo daw in PA dahil mo ya pamakdol dayon hindi man na pwede. Pero nagapati man kita Action Oliver nga ining mga katapos ang Philippine Army even ganing mga kafgo naton da no? Nga ginpang-hire da sa mga lugar pulis kag iban pang otoridad puno ni sila ya sang training Action Oliver. Amo ni pwede ta na i-connect sa aton nga issue kag ginato regarding sa lisensya. Philippine Army may mga lisensya ni sila ginasweldohan sa gobyerno, pulis. Di kon sagil sila kapanipa dayon da kundi dulaan sila obra pila kadlaw. Action firing line. Na ambal pa to si Pansito kung nanugid man irikta nyo sa fiskal. File a case. Ngita abogado. Kag kung mapamatud-an ti sila mismo hindi gusto nga ang Philippine Army mahigkuan ang ngalan sa tigpipilalanda kung may nagapamakdol gid man da. Action firing line. Las 8:19 Action Radio Philippine Standard Time ang iningabahin sa aton nga pagpangalagad bakaksyon dulong sa aton sang May TC. Ang alkalanyo. Maayong gabi lang kay Maria Teresa Hofilinia, no? Naga-monitor sa atong pagpangalagad. Mila Milyara sa pool, araman sa Barangay Tangob. Good evening Sir Ilani Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, pamilya Rifuela, Dayalagdon sang Pandanon DSB. Halin kay Sir Alex Montesa. Janet Flores, good evening Sir, God bless you and your family. Thank you, good. Juan Miguel de Gumon, idol kagid namo nagsumbrayan, permi kami kapamati sa inyo. Salamat gid. Romy Agsam, salamat gid. No? Si Juan Miguel de Gumon, gili taga Barangay 30 kag Barangay 33, ginatam yaw niya. Jocelyn Ibon Dispoho Araman, Carmelo Garisa, ang pag-issue sang lisensya para sa mga professional is dapat dapat ligwato naman ang sistema sang pag-issue. Okay, sige. Si Madam Vanessa Mayo naga-monitor man. Good Thursday morning, Sobray. Hope that you're doing well. Watching and listening to you and always God bless and good day from Minnesota State. Hello to my sister, si Miss Alvarez. As in Miss or Miss Alvarez. Or ano ni, May Guruay, no? And Nets of Tangob. Thank you, Gid. Thank you, ma'am. Sige. Rochelle Fulgencio Susana, may gabi Aksumbray. Tamyaw ko ng family Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Kag family Barayuga, diri sa Barangay Pandanon, DSB. Gapamati, gid kami Aksumbray. Salamat. Si Vladimir Burgos Lopez, good evening Aksumbray. Greet ko lang si Mama Wenny
Burgos kag Cisco nga si Wendy Burgos ang Biscom Binalbagan. Sige. Ang iban ay sa dalong. Donald Kabasag, naga-monitor man. Jen Oy si Sir. Thank you, God. Sige. Stay lang mo da, paki-share lang sa aton live. Ayo lang ko, kay balik ko dugay-dugay. 8:22. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Magasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Ti alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard SEMLAS 8:33.
Gina-endorso na basaw ng iban nga mga mensahe sini nga mga tiniyon, may nag-share diri sa aton sang inagyan sa una pagkuyaman sang examan, ano? Pero I'm sorry sir, di ko gid mabasahan ining iban, ano? Pero thank you gid sa imo sini nga padala diri sang imo man nga eksperyensya. Action firing line. Pero tigid man gali, ano? Sige, amo na yung gobyerno mo, no? Kinanglan, kabalo ka gid magkwanda kung kwarta ng paghahambalan. Good evening, Action Bright. Tamyaw ko sa Barangay Kodkod Family Morden, kag Sitio Iliranan Family Visario. Ang panamyaw Narcisa de los Santos sa Handumanan. No? Salamat gid sa pag-text diri sa aton. Sige, thank you gid, no? And monitor man si Sergio Marie kag iya sining apo nga si Kian Angela. Thank you gid sa Barangay Bata, no? Naga-monitor man sa aning subong panukoy si Nanay, si Madam Lilibeth Oriendo Cabigo Family. Sige, kung available sa Action Aura na. Sige, kay Arde sa aton sining linya mga kaksyon. Capital reports. Ang balita ng Action Marlon hinabiya dulong sa aton sa D3 Bayo Duga nga proteksyon. Action Mar, mayong gabi. Action Baray mayong gabi. Ang pag-presentar kay ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa kanisang datos. Ang sa dalagan Action Baray sang vaccination program sa kanalaing mga local government units. Amatamat na gid man Action Baray nga nag-ayo no kag nagadasig ang pagpabakuna sang mga nag-risk nga luyag magpabakuna. Kay ang datos naging presentar sa Baray ni Attorney Diaz as of July 6 siya na vaccine roll out. Kay kahapon, July 7, why siya natabo nga pag-deliver ng bakuna action na Baray, kundi ang latest, amo ni ang subong nga sa Baray July 8, may ara sa nag-deliver, pero ipagawa nila na, buwas nga adlaw pa na siya. Ang record action Baray. Ining July 6, amo ning latest, kay nag-submit sang datos ang mga LGUs na ginadulungan sang bakuna pagkatapos na Baray sang vaccination. So hapon na usually nagatapos mo. So ang July 6, kamo ning latest action na Baray. Sa datos nagapakita nga ang na-deliver na kanabuon sang bakuna 6,267 vial or doses. Kaya mati Sinovac inaction na Baray mo. Sa vial, isa man sa dose sabay sa Sinovac. Amo na na-deliver 6,267. Ang na-utilize mo pilingon ang nagamit ang Baray na usar na turok na 5,246. So may ara sang waay nagamit 1,021. Ang rason ng Baray nga waay magamit, waay nagkadto ang dapat bakunahan. May ara nga nagkadto ang Baray, hindi pwede bakunahan bangod ang blood pressure taas. May ara man nga nagkadto, ngagin pamangkot, nakapulaw ka, nakainom ka, nagahambal nga huo, hindi man pwede bakunahan. Dapat ang gina-interview ang Baray mo before,
Ti ang iban siguro na kulbaan naman maghala kami lupig Aha. kaya nakalit pa na sila sa nga rawat. Correct. Kaya ko na kung man nagsumbray kung presente sa bagahambalan mo. Mga 83.71% ni siya. Ang utilized na vaccine delivered sa July 6. At tayo nga balita, may pulo na nagsumbray ka mga LGU, Panwa or Sudan, nga ang kanamuon sa mga din-deliver sila sunbray nga bakuna, naubos sila yung sigidaya, 100% good. Dumayo ha. Nagapanguna diri, July 6 na niya, na vaccination na, nagapanguna at sunbray diri is ang Victoria City. Naubos din nila ang din-deliver nga 600. Minasundan sang Cadiz, 400, Murcia, 335, Bago, 326, ang Ilog 322, ang Lakaluta 265, ang Escalante 200 man sa Ilimagalona, ang Bunay 175, Isabela 100, ang Polopandan ang 62 na nag-deliver sa Lasumbray na ubos Manila. Bakuna tagtong July 6. So ining mga LGUs nga nakaubos bakuna Sumbray pang COVID-19 vaccine. Once na mag-request na sila, yung sigida padalaan na sila. Isa na sa mga requirements sa Sumbray na nasaad mo. Sa memorandum, naging issue na damlaglang ni Governor Lacson na dapat amo ng sundon kung pag-deliver sa vaccine ang tagahambalan. Ubusay, no? Kung mabilin ka na, i-explain mo anong rason nga may nabilin ka, ang kung mangin favorable na nagsumbray sa provincial government ang rason sa LGU, pwede ba sila nga bakuna? Pwede ba sila padalaan sa duga nga supply sang bakuna? Ang sa bahin naman nagsumbray lang sang ining issue lang nga vaccination card. Oo. May din pagwa si Governor Bolacson. So ang NIATF siguro istoryahan na nag-meeting sa mga Sumbray. Again, kay para sa ilaya, ang ilang siling nga luyag, ibalik ang Sumbray ang ilang requirements nga swab test, dibla, nga negative. Pero atin sila, sa pati ko anay, i-ator de Diaz, angot sa vaccine rollout. Status quo po ng pag-implement ng Resolution 101 of the NIATF. But we will already implement the Executive Order number 21-34 was signed already by Governor Bong Lacson and it was already effective. And as a matter of fact, yesterday there were those that submitted to us when they applied for SPAS approval, vaccination cards, and they were approved for entry into Negros Occidental. About 50, more or less, were granted travel pass into Negros Occidental using their vaccination card. Unless there is a directive from the DILG or the National IATF requiring us to withdraw Executive Order number 21-34, we will implement it. So we are still stepping up our measures to curb fraudulent submissions of documents, but that will not stop us from implementing already. As I already discussed with you yesterday, we are already preparing to launch as soon as Monday next week the QR code for fully vaccinated Negrenses. It will be our basis to check the authenticity, validity of their claims that they have been fully vaccinated and that they fall under the categories stated and enumerated under Executive Order number 21-24. Because there is a NIATF resolution already allowing free travel, intra and interzonal travel of those fully vaccinated. And it has not been withdrawn also. So we believe that EO number 21-34 is still in harmony with the NIATF resolution. So bali at Sumbray amo nagaling din na sa isa bago lang niya so na Diaz. Ang Sumbray sa fully vaccinated, no? May lang makuan ang una tanga first split, so dalawa na nga first split son na Bray. Okay. Fully vaccinated na siya. Kaya may executive order na ginisyo si Gov Lacson nga diri sa Negros Occidental pwede na Sumbray ka sulod niya ang mga luyag magsulod diri magbisita diri na
bisan i-present nila vaccination card lang. Okay na gid. Only na ang RT-PCR negative test result. So, implemented na gyapon, ara na gyapon ang Sunbray, unless otherwise, ano kay Atty. Diaz, magmando ang NIATF nga i-require nila gihapon ang negative RT-PCR test na result. So, mga 50, mga kapin 50, Sunbray nakasulod diri sa aton, na 100% vaccination card lang. Why na sila require ang negative RT-PCR test na result? Pero to ginadiskussan para dito sa national subong action mar balantayan tana kung ano gid ang requirements sila, no? Correct reaction right. Kaya wala mo sa mga LTOs na libog pinsar. Gan. Oo. Why ka ba? Di naman. Why gid big synchronize mo? O ano ba? Di nang dapat man magpapanaog sa iyo. Pati kung mag-conflict naman sa order nila sa babaw. Amo gina action mar ang balantayan da kay hindi gina magsalalanto mo. Yes. Kaya una ba sa Sunbray, waay tang bagpo nga order ang NIATF angot diri nga dulaon na ang negative RT-PCR test at ma-fully vaccinated. Correct na. So, ang ginapasihan sa mga Sunbray sa Negros Occidental samtang way order sa babaw ang ionigo nga hindi na kinahalan negative RT-PCR test kung fully vaccinated ka na basta card lang gid. Ang vaccination card na hindi piki. Oy, ina delikado magsunmay kadamo na Cladakpans Manila subong fake nga mga fully vaccinated card ang gingamit action mar. Nan. Yes. Isa yan ang Sunbray sang tutukan mo sa buong provincial government. Anong paano na madakpan man ang pinaka-original sa naman mo ng budlay na mo ang kuan? Monday at Sunbray. May aranas ang ganito mga QR codes. Sa Negros Occidental. Online na lang siya. Ang QR code sa Sunbray, quick response code. Dira na mabalaan ang record kung bala ang imo sa nga vaccination card. Fully vaccinated ka na. Authentic o kung hindi. Ay yes. Tibayo gid. Ito po sa pamalaso baray ang nakasulod dali nga ang present vaccination card. Mandate na daw na sa provincial government para hindi sila malutsan. Sige, bantayan ta. Ang ka-action yung ikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa action sa Pasalod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita ng Action Marlon hinabiya dulong sa aton sang D3 Bayo Dugang May gabi kay Dennis Richard Tiboruma. Good evening, sir. Bao daw Kalawi gid sang burnout sa Noneco sa maabot nga Sunday ba? Araw-araw naman na yan. Sige lang, why man basketball gro sa Kuana. Lunes wa na basketball game 3 ano. Elisa Iligan, good evening, Sumbray. Watching live tamyaw ko lang Iligan family sa Barangay La Carlota. Barangay La Carlota. Halin sa La Carlota City. Sige. Si Juan Miguel Digumon, Action Bray, lihog tamyaw kay Lola Terry Tugaf sa Murcia, gapamati sila subong day to Kokoy to Willie. Sige, salamat. Si Victor Tugaf araman nagamonitor sa aton nga pagpangalagad. Niel Brian Values araman okay, nabasa ko na. Action Bry, 7 years old pa lang ko pero gapamati ko pirmi sa imo kay kanami si imo maghambal sa radyo. Wow! 7 years old pala ni si Juan Miguel Digumon. Thank you, gida, no? Sige, practice man na hambal kay para dason. Mangin broadcaster man ikaw, no? Sige. Anabelia Amuyot
Na God bless, thank you gid. Donald Kabasag nabasa ko na kaina. And wawaw naman yung manong isda sa Sunday. Sige, salamat gid ra kay Juan Miguel sa pagpamati sa aton diri kada gabi. Kay kon 7 years old ka dapat ang ginapamatian mo, ang ginalantaw mo cartoons, no? Mga Barney, mga ano pa da, mga atong sa ganing iban dira, mga Blippi na pero imo ya inalantaw ya balita, no? Sige dali ka na magtigulang halaka. Kay puro na di tinigulang ang amon ginahambal di. Oo, oh. Si Granada Marlon, QR code will become from the DIC VIMS system. Na-roll out na ina last 3 days ago. Then suspend bangod sa hindi kompleto nga database mula sa DOH in entire Philippines. Certificate of COVID-19 vaccine records with the barcode indicated. Amo na siya. Gana, way gasalalan to ang ilang mga pagsulundan. Thank you gid sa Granada and Marlon sang imo sining information diri sa ato, no? Kuang ko nung tawag sini amo ning iya ka entire Philippines nga certificate of COVID-19 vaccine records. Okay, with the barcode indicated. Thank you, Gid. Oo, thank you, Gid Rasimo. Sige, wala tulaton tana, no? May managani nga makwanta gid ni, matadlong gid ang pagsulod isang mga utod ta nga mga kwan, mga tawag sila domestic nga turista, no? Di may 50 na di sa Negros nga nakasulod galiong ang gid present nila card nga sila fully vaccinated na. Wow. Di mismo gani si Atkuan, ang aton mga eksperto gahambal man hindi man gid sigurado ang kuan mo, ang mga swab test nga mo na kung nag-swab test sa subong negative ka ti paglakat mo basi may ara to iban nga nahaluan mo ti positive ka na naman liwat kung natapikan ikaw na mo na abi na pinaka the best ni mo onta kuan gid face mask gid, face mask, face shield kag social distancing nan. Si Juan Miguel de Gumo na balya kag ang paurok-urok pagid gapamati gid ko. Ti akon gabi ti Action Eric magbanwa ti ano ka na gapulaw ka na gali. Unique man sa imo, no? Sige, good luck sa imo pag college mo eskwela ka maskom. Para ka practice ka todo hambal kag mag-ubra man pilak adlaw sa kwan sa radyo or sa TV na kasi mag-sportscaster ikaw sa palaabuto no? Sa mga NBA PBA ano pa nga mga sports, no? Sige, last 8:51 relax lang ko kada dia. Thank you again sa Granada Marlon, paki-share lang sa live ta.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa sa Huwag na disturbo. Hina-endorso Ginaagda kamo namon buwas nga adlaw nga magpamati sa live coverage again sa Game 2 sa hampang sang Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks buwas nga adlaw sa nagapadayon nga National Basketball Association Finals mga kaaksyon. Suliton ta, may mga tagdaog naman buwas. 3 magadaog sa tag 300 pesos via transistor nga naga-monitor. Kag 3 man ka mga tag 300 pesos sa mga daog via online or sa page naton nga naga-monitor mga kaaksyon. May mga palamangkutanon ng slabuas nga ansiron nyo. Kasimple lang. Oo, kung ano nga team ang mga daog mga kaaksyon. Kag kung inchaktong sabat mo, tipunon ang tanan nga inchakto kag gabuton ang 3 o kung anom ka mga names nga mga daog sa tag 300 pesos. Kag may ara man sa mga daog 500 pesos kon mapaktan mo gid ang final score sang duha ka teams mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Pay na kita sa igo pa nga oras sa aton nga pagpangalaga dinhi sa Aksyon Brian Morden. Nagapasalamat gid una sa balita, una sa aksyon. Maglibati tabuasa sa wangyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.